Mahigit sa 1,000 backlog sa provincial hospital sa Silay City ang dahilan umano ng mahabang pananatili ng locally stranded individuals at repatriated OFWs sa mga quarantine facilities sa Negros Occidental. Sa detalye makakasama natin live si Adrian Prietos ng GMA Regional TV 1 Western Visayas Live. Adrian? Yes, at pasalig subong sa provincial government sa Negros Occidental nga mas mapadasig na nga ma-release ang resulta matapos ng ipatuman ang pagbago sa ilasin nga proseso gikan sa pagdala kag pag-identify sa mga samples gikan sa extraction tubtob sa mismo nga testing sa ila laboratorio. Masobra 1,000 nga swab test results ang nahuol sa Teresita Lopez Halandoni Provincial Hospital Molecular Laboratory sa Silay City. Lakip na diri ang mga ginahulat kung taning resulta sa mga LSI kag repatriated OFW sa nagkalain-lain na quarantine facilities ng probinsya. Kaangay na lang sa LSI nga si alias Arnel nga halin June 19 pa sa quarantine facility kag 3 ka beses naging kuhaan sa swab sample. Duwa na ka swab test result na ko puro ko negative pero wag gyapon ko nila gipapauli 20 days na ko dire nagpaabot. Suno kay Provincial Administrator Refrando Diaz II, kausa sang delay ang wala na sunod nga procedural requirements sa tungas ng PHO, LGU kag hospital. Inikabahin lang kuno sa makabudlayan bawod isa pa lang kabulan nga nag-operate ang laboratorio. Kulang way ng papel, so way nagasanto. So wala results, no? May mga numbers, wala results, wala ngalan. So ginaisa-isa pangita. Nagpasalig si Diaz sa ipatuman ng mas nagakaangay nga coding sang swab sample sa good hindi na madula o kung matampukan sa tunga sa nagadamo nga ginaswab test. Additional line list, no, was released by Teresita Landoni, mga 200 plus, no. So we sent it already to our quarantine administrator so that those who are cleared to go home can already do so. Sa liwat kapag dagsa sang LSI kag OFW sa probinsya, dako nga bulig sa Provincial Incident Management Team ang pagnegatibo sa COVID-19 sang 16 kakatapos ang PDRRMO kag ilahed nga si Dr. Zifard Kaelian. While they have been proven to be negative, it even boosts their resolve to really help our people because in the coming days we will be still opening our gates again for our LSIs. Apisar may kahangawa, balik ang PDRRMO personnel sa pagsugat sa may LSI kag returning OFWs. Said ara sa 4,118 ka mga PUMs ang aktibo ang ginamonitor sa probinsya sa Negros Occidental. 712 diri ang yara karon sa provincial quarantine facilities. Balik sa imo, Sed. Maraming salamat Adrian Prietos ng GMA Regional TV 1 Western Visayas.